Magasapol ang mga opisyal sa Department of Energy sa oil company subong adlaw bangod sa ginalantaw nga pagtimbuok sa presyo sang produktong petrolyo bangod sa nagapadayon nga krisis sa Middle East. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad sa meeting subong adlaw istoryahan ang oil price trend kag kung paano sini maapektuhan ang kada semana nga price adjustment. Posible suno kay Abad nga maistoryahan man nga hindi lang pagtingubon sa kada Martes ang tuman kadako nga price hike. Nagpanugyan man ang ahensya sa mga tag-iya sang salakyan nga magpangita sang pumping station nga may pinakamadubo nga presyo sang langis. Bangod may mga station man suno sa Department of Energy nga nagatanyag sang piso tubtob 1.50 nga discount. Nagapakig-angot naman subong ang Department of Energy sa Department of Transportation kag sa Department of Agriculture kaangot sa posible nga pag-release sang fuel subsidies. Una na nga nagpaandam ang ahensya nga posible labot sa 7 pesos tubtob sa 10 pesos kada litro ang isaka sa presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana bangod sa epekto sang giyera sang Israel kag US batok sa Iran. Bangod sa amo nga giyera gin shutdown ang oil kag gas facilities sa Middle East kag naapektuhan man ang paglabay sa mga barko sa Strait of Hormuz. Sa bahin naman ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginpahanayag sini nga magaistorya siya sa mga lider sa Kongreso agud nga mahatagan siya sang otoridad nga buhinan ang excise taxes sa petroleum products. Ginpasalig man sini nga may bastante nga supply sang langis ang Pilipinas nga makasarang maggalawig sang 50 tubtob 60 kadlaw bisan pa nga nagalala ang tensyon sa Middle East. Suno pa sa presidente, bisan posible nga magsaka ang presyo sang langis bangod sa tensyon, hindi dayon maapektuhan sang kakulangan sa supply ang pungsod bangod mayara sang stock sang gasolina, fuel oil kag kerosene. Gindugang paniya nga ang mga suppliers sang petroleum products mayara man sang ila kaugalingon nga inventaryo nga mahimo pa nila ma-release nga magahatag sang dugang nga supply para sa Pilipinas. This is not just a sure thing, but this is something that we are discussing, and it could be helpful, is to give me, the President, the authority to reduce excise tax on petroleum products should Dubai crude exceed $80 per barrel. And that wala pa tayo doon. But if in case that happens, then maybe this is something that we will have to, this is one tool that we will have to have. So I will discuss it with the leadership of Congress and to see it is going to be an emergency measure. It is not going to be a permanent measure. It will be something that we will dispose of as soon as the crisis is over. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.